Nagsabtanay sa social media sa Senador Robin Padilla kag Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral J. Tariela. Ini kasunod sang pagpagwa sang China Daily sang isa ka AI-generated video nga nagalaragway sa mga Pilipino bilang mga amo. Antes ni ginangkat ni Tariela si Padilla kag si Senador Alan Peter Cayetano nga magpanawagan sa China nga mangayo sang public apology sa mga Pilipino. Sunod sa iya, pareho ini sa ila anay nga pagkondena kag paghingyo nga mangayo sang pasaylo si Tariela bangod sa paggamit sang caricature ni Chinese President Xi Jinping. Sa isa ka Facebook post, nagsabat si Padilla kag ginhambalan si Tariela nga inimanang naguna-una sang ginagamo pagi sa wartime propaganda batok sa China. Nagsabat naman si Tariela nga ang Transparency Initiative sang Philippine Coast Guard hindi isa ka wartime propaganda. Sunod sa iya, iniisa ka pa maagi agod mabuyagyag ang mga pagpangharas ng China batok sa mga Pilipino nga manugpangisda kag sa mga barko sang Philippine Coast Guard kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR. Sunod pa sa opisyal, isa ini kanako nga insulto sa masobra 26 ka milyon nga Pilipino nga nagboto kay Padilla kung batunon nga mga amo ang mga ini. Dugang niya, bilang isa ka Pilipino, hindi gid niya pagbatunon nga amo ang iya lahi, kag hindi man niya pagbatunon nga amo man ini ang paglantaw sa masunod nga mga henerasyon sang mga Pilipino.